adlaw syudad sang Iloilo. Mga local artists nag-ugyon sa pagpinta sa mga bike racks. 57 tanan nga mga Ilonggo artist ang naghugpong sa pagpinta sang 50 ka mga bike racks sa pagpanguna ni Rock Drilon. Kadungan sinigin bisita ni Mayor Jerry P. Treñas ang painting session nga ginhiwat sa Haro Gymnasium. First, we started with the mural around the city. Pagkatapos, together with Rock, ang mga connectivity sa mga bike lane and pangitaan pa din ni Senator Drilon para next year mas madako nga pondo para mas ma-improve pa din ang atong bike lane. Kag ini definitely will add more color and will definitely place Iloilo in the biking map of the Philippines. Dako ini nga oportunidad para sa aton mga Ilonggo bike enthusiast sa pagpasanyog sang ilang nga mga talento. Tinutuyo sang sini nga programa ang pagpalig-on sang seguridad sa mga bisikleta sang aton mga Ilonggo bike enthusiast. Ilabi na gid ang pagpanami sang aton mga bike racks paagi sa aton mga Ilonggo artist sa pagduso sa syudad sang Iloilo bilang Bike Capital of the Philippines. Ang ini nga advokasya ang padayunon gid sang Iloilo City Government paagi sa pagdugang pa sa mga bike racks sa pagbulig sang aton mga pribado kag pampubliko nga mga sektor. Ang mga bike racks nga nahuman pagatakod sa esplanade kag pampubliko nga mga plaza sa syudad sang Iloilo. Siyempre kung more of good sa mga bata, balahaw makita nila kung colorful balahaw kag nag-unite ang mga tao for this one, like for the bike rack. Ala, gusto ko man mag-bike, kumaw man na sila. Mas mapush sila nga mag-bike. Ang Iloilo City Government kaupod naton sa pagpatahom kag pagpauswag sang syudad. Ini si Dane Raffles para sa Level Up Patrol.